Mga kapuso, nagsugod na sa pag-obserbar ang Muslim community sang isa ka bulan nga pagpuasa kag pagpangamuyo sa pagumpisa sang Ramadan kahapon Marso 2. Hugot nga ginadumilian ang pagkaon ukon pag-inom sang tubig halin alas 6 ang kaagahon tubtob alas 6 ang kasisidmon bilang pagsunod sa mga kasuguan ni Allah. Kabahin man diri ang pagdumili nga magtulok sa mga babayi kag magpangakik. Ang Muslim community sa San Pedro Molo sa Iloilo City, apisar wala pa matapos ang ilang moske bangod na sunog sang nagligad nga tuig, nagaobserba sila sa gihapon sang Ramadan. Sunod sa ila mas napadalong pa sa natabong nga trahedya ang ila pag-obserbar sang Ramadan. Away gid maglupad. O amo man ang amon na pagkuan sa Allah subhanahu wa taala sa ini nga pagsulo sa bulan na Ramadan. Bisan hindi pa ni matapos, sige amon na kuan sa ini pagsulo sa ini nga bulan na Ramadan.